mana bilang co-author sa legislative inquiry. Sa stand niya to? Nagpirma man ako as co-author sa legislative inquiry. Kabay pa nga ang DPWH may maathag nga sabat. Kabay pa nga ang third party assessment nila sa mga flyover na magwa na ang resulta. Kay halin sa ila ang masanag kagklaro nga sabat nga gusto naton tanan mabatian. Ang solusyon kung ano ang himuon amo na ang ginabulat naton tanan. So kaupod sa iban nga congressman, nagpirma man ako as co-author to investigate the Ungka flyover. Kung gusto mo kong direct hiwaton ang legislative inquiry, Manami man kay ari ang site sa atong flyover. Ang importante sina sa tanan nga may dala sang husto kag manami kag honest nga sabat ang DPWH kung ano gid man ang nangin problema kag kung ano ang solusyon para masugudan na ang solusyon sa Ungka flyover. okay. So ang procedure sumikong galing madugay-dugay pa, no? Depende ina sa komitiba ng tawon naton kung saan pero sa isa ka semana ginpadalaan ako ni Congressman Raul Manuel sa co-authorship form ginpirmahan ko pag ato na to subong.